Siga-review ang bed capacity sa mga hospital sa Bacolod para sa COVID-19 patients. Sa balita national, pagsuksok sang uniform sa tion sang online classes hindi requirement sunod sa DepEd. Anay Comelec Chair Brillantes nagtaliwan bangod sa COVID-19. Sa balita international, President Putin ginanunsyo nga ang Russia ang pinakauna nga nakadevelop sang COVID-19 vaccine. Sa sports balita, Raptors daw kontra Bucks, star players sang duwa ka mga team wala nakahambang. Kag sa showbiz balita, Spanish actor Banderas nagpositibo man sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang major Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon ng imo ng WHO Safe Hand. Sa aksyon! Lasay sa 13 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagsaka sa 29 ka mga hospital personnel sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kon CLMMRH ang nag-positibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran Chair sa Bacolod IATF ang mga nagpositibo ang ginalakipan sang 8 ka mga medical doctors, 4 ka nurses kag 17 ka mga non-medical workers sang hospitala. Suno sa Vice Alcalde nga puno sa karon ng isolation room sa sang hospitala. Una na nga nagpagawa sang advisory si Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sang hospital, nga temporaryo nga ginuntat ang pagbaton sang pasyente nga ginakabig probable kon suspected COVID-19 patients. Ang Corazon Locsin, nag-take na ang ilang kuwan. As reported, 8 medical doctors, 4 nurses, and 17 non-medical workers. Among ang positive cases nila. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Iga-review sang DOH Region 6 ang bed capacity sa mga hospitals para sa COVID-19 patients diri sa may Bacolod City. Ini matapos ang pangabay ni Bacolod Mayor Bing Lunadia kasunod sang virtual meeting sang Agosto 10 supod si DOH Regional Director Dr. Marlene Convocar, City Administrator M. Ang kagiban pa nga opisyala. Sa press release ang syudad, ginpahayag ni Ang may pila ka hospital sa syudad ang ginaligar nagapamalibad sa pagbaton sa COVID-19 patients bangod na labot ng ila kapasidad. Sa mga pagsinapol ginpresentar sang DOH 6 ang datos ang sa availability sang hospital beds para sa COVID-19 patients sa kada hospital. Bangod sini nag-apilar si Mayor Bing sa DOH 6 nga i-address ang ini nga issue bangod ini ang matter of life and death. Sa bahin ni Convocar, ila tinguan nga magpakig-angot sa mga chiefs of hospitals i-review ang ilang hospital beds para sa COVID-19 patients kag para masiguro nga ini nga numero sang hospital beds ang naga-comply. Nagpahanumduman si Convocar nga ang mga pagpamalibad sa pag-admit sang COVID patients apisar nga mayara pa sang available beds ang mayara sang epekto sa licensing requirements sang hospital. Sa pala abuton sa dugang pang balita lokal, temporaryo ang ginpasira ni BCPO Director Colonel Henry Binyas ang duha ka departamento sa BCPO. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sang BCPO, ang ginpasira among old BCPO Administration Building kag Mobile Patrol Unit Department. Suno kay Pico, tuyo sini nga ma-disinfect ang duha ka mga offices kag magapabilin sarado samtang ginahulata ang resulta sang swab test sang 37 ka mga non-commissioned officers nga posible mayara sang direkta nga contact si saka police officer nga nag-positibo sa COVID-19 pero asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Ang nagpositibo nga police ang ginassign sa may purok Mahimulaton Barangay Banago o kung ang lugar nga sadto ginpay dalom sa lockdown. Ang pasyente ang wala na sa may Bacolod City kag ginpay dalom sa karon sa quarantine sa may Anilao, Iloilo. Napaswab na itong 37 lang. Base sa aton nga contact tracing, 37 lang ang may mga possible contact no sa aton nga nagpositibo sa COVID-19. Ining duwa naton ka opisina, admin building, ang aton nga opisina sang Mobile Patrol Unit amoy naging pasira. Dawat yan si Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO. Sa iban nga balita lokal, ginpasaka sang CIDG Bacolod ang kaso nga paglapas sang Anti-Graft and Career Practices Act and Ethical Standards for Public Official and Employee kag pagbaylar man sang Bayanihan Act batok kay Barangay 39 ni Kapitan Jude Salusada kag pulo kay banpa may angot sa ginaligar manumaliya nga pagpatuman sang Social Amelioration Program o KONSAPA. Sunod kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano sang CIDG Bacolod, ang 11 ka mga opisyal kag personal sang barangay nga ginpasakaan sa kaso ang mosanday Kapitan Salusada, Kagawad Rogelio Faltiquera, Barangay Secretary Rosini Caballero, Barangay Treasurer Maria Salve Atienza, Marites Aragon kag mga barangay health worker nga Sanday Rogelio Faltiquera, Lolita Florida, Rosela Plagata, Beth Fernando, Rilly Facturan kag Nili Lorentona. Suno kay Gocotano, 5 ka mga residente sang Barangay 39 nga Sanday Udric Magbanwad Jr. kag 4 kiban pa ang nagpalapit sa CIDG Bacolod agod magreklamo batok sa pila ka mga opisyal kag empleyado sang Barangay 39
Bangod sa aligasyon nga hindi patas nga pagpanagtag sang ayuda. Suno kay Gokotano, pila ka mga miyembro sang pamilya sang among nga mga opisyal kag mga kalyado gikan siban nga barangay ang ginaligar na kabaton sang ayuda kag hindi ang mga pigado. May nakita ka nga halos ang sample diri ang barangay secretary halos ang bilog ng mga anak niya ay nakabaton sa SAP ayuda para man diri mga tiyo kag tiya sa mga barangay officials may kaya man pero ang ibang tong mga potential sa SAP beneficiary sa barangay 39 nga nakinahanglan sang ayuda why nila ginapansin. Nabatian si Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano sang CIDG Bacolod. Angot sa mga balita, politically motivated ang pagpasaka sang kaso. Ini naman ang reaksyon kagin pakag ni punong barangay Jude sa Lusada sang barangay 39 matapos nga ginpasakaan siya sang kasong angot sa Social Amelioration Program. Sa interview sa Action Radio kay sa Lusada, ginpahayag sining lunsay mga pumuloy sang barangay 39 ang mga nakabaton sang ayuda kag kung may nalakip nga gikan siban pa nga barangay. Ini amo mga registered voters sa ila barangay nga na-relocate apang kwalipikado nga makabaton sang ayuda. Ginako man sining nga may pilaman ka miyembro sang pamilya sa mga opisyal ang nakabaton man sang o kung ginkonsidera nga pigado kag nadulaan trabaho bangod man sa pagpamahog sang COVID-19. Wala ina kamaturan kaya ang ilang nga sina nga kwan sa akon political motivated na political harassment sa balay sa politika na kay ina sila kontra ko na sila sa politika. Nabatian ang sabat ni punong barangay Jude sa Lusada sang barangay 39. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise sinigid magkalipat nga isang mga balita national pagkatapos gihid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang tao. Las 6:26 sa Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye nasang balita nasyonal. Ginpahayag sa isa ka opisyal sa Department of Education nga pwede makatambong sa online classes ang mga estudyante nga wala nagasuksok sang uniform samtang suspendido pa ang face-to-face classes. Pwede ang pagklaro ni DepEd Undersecretary Ann Sevilla matapos ang report nga ginapangaway sang DepEd ang mga estudyante nga mag-uniform o kung magsuksok sang appropriate clothing sa tion sang online classes para malikawan ang insidente sang bullying. Suno kay Sevilla, ginpahayag ni Education Undersecretary for Curriculum and Instructions Diosdado San Antonio, hindi requirement ang pagsuksok sang uniform para sa public school learners para sa distance learning. Pero suno kay Sevilla, ang mga estudyante nga mayara na sang existing uniforms ang pwede nga magsuksok sini kun luyag nila para malikawan ang dugang nga gasto. Sa Agosto 24, formal nga magabukas ang school year 2020-2021. Nagtaliwan na si Anay Commission on Elections sa COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. sa edad nga 80 anyos kay nasangaga. Ano ang ginkumpirma ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Si Brillantes ang napatay kay nasangaga Martes, Agosto 11. Naibaluan Hulyo 25 sang nagpost sa iya Facebook page ang bata ni Brillantes nga si Zina Brillantes kundiin day 11 na nga may COVID-19 ang iya may kag unang adlaw sang inianggin intubate.
Si Brillantes nga kilala nga election lawyer ang nagpangalagad bilang COMELEC chairman sang 2011 tubtob 2015 si dalom sang administrasyon ni Presidente Benigno Aquino III. Sa dugang pang balita nasyonal, handa ang Pilipinas nga magtrabaho pod sa Russia para sa clinical trial sa COVID-19 vaccine. Ini ang ginpagwa nga statement sa Malacanang matapos nagtanyag ang Moscow nga mag-supply sa Manila sang bakuna. Una gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte ang Russia ang isa ka abyan kag handa nga magboluntaryo nga bakunahan para ipakita sa publiko nga safe ang foreign vaccine. Nasa advance sa statement sa Malacanang nga padayon ang gobyerno nga magatrabaho sa mga partners iban nga pungsod para masiguro nga makakuha sang safe nga vaksina. Ginapaabot na ni Presidente Duterte nga ang vaksina ang makakuha na sang regulatory approval sa Russia sa mid-August antes maglansar sang production. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports sa entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdulaw sa pagtuon. Mga balita yun, aksyon, bakolod man sa gihapon. Pag-aksyon radyo, bakolod sa luto sa padayon aksyon radyo. Salamat kisa pag-servisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.